O bisan padali ini nga luto pero siguraduhon tagid nga manamit ang aton nga timpla subong nga adlaw. Pirmi nagadali kay man busy ang mga amo. Makaon sa kuno anay antes maglakat. Sige, pasugtan ta. Kay manok aton nga lutoon dasig lang gid man ni lutoon na. Kagang aton nga timpla subong parehos sang aton timpla sa Pilipinas. Ay nabutangan ta na sang parsley, bara sarado. Meaning kumbaga do tanglad sa aton nagakahamot sang ilang niluto diri halos kada adlaw nagabutang gid ako sini. Isunod naton ang mga powder. Black pepper, garlic powder kag mix powder nga may nagakanamit gid number 1 sa ilang niluto diri pero kung ako ang nagabutang control lang gid. Kung maapyaran nyo linong ako subong wala sang may naga sininggitay diri sa kanimalay mga lipong abaw bag-o lang ko nagmuno may nagsinggit naman baw Mary Josep baw porti kahamot sang akon nga niluto subong amin ang gusto nila nga nagapaninhamot amo nang nagadali man ako sang akon nga kada adlaw gid man na sila excited sang akon diri nga ginaluto permi timpla na naton kag nabutang na naton ang aton nga ginbinder nga kamatis. Ari na halos na tapos na naton gisa ang manok na butangan naton ang ginbinder nga kamatis butangan ta sang nor cubes kag tomato paste. Pagkatapos ini butangan na naton sang tubig para malaga ang manok sang mga 10 minutos kag among paglunod ta karon sang aton nga gulay. So mintras nagalaga diri ang aton nga manok makihad-kihad naman kita diri sang aton nga mga vegetable kag gisahon. Ang kanan nga vegetable aton siya nga gisahon. Gin separate ko gid ini sila sang gisa kay kun idungan ko to sa gisa sa manok pag ang ining mga gulay kay mga malutoon sa 10 minutes igo ni siya nga malata ang aton nga gulay. So gisahon ta siya dire sa separate nga kalaha kay man pagluto to karon sang manok 10 minutes among paglunod sa sining gulay di dapat ining gulay mas nami siya nga half cook lang siya. Ing lang ang aton nga mga ingredients sa mga baharat nga ginabukbo diri bubuan sa Japon sang baharat para maghamot. Kung makita nyo ang aton nga gulay ano lang gid siya ana ba lang daw igo lang gid nga gingisa ta siya hindi ko siya paglutoon half cook lang siya. Kay amo ni karong ilunod ta karon didto sa aton nga ginluto nga manok. Ari na tapos na gisa ang aton nga mga gulay. Amo na ning ilunod ta diri sa aton nga ginluto nga manok. Timplado na initanan. O lunod na lang ang kulang sang mga gulay. So wala ko napakita kung paano maglunod diri sang gulay kay nagadali o tapos na gid.